Anay Bacolod City Congressman kag Mayor Monico Puentevella gin-acquit sa kaso ng graft and corruption mayangot sa kontrobersyal nga computer package sang inipa ang isa ka kongresista. Yaring balita ngaton gintutukan. Matapos ng 13 katuig, ginabswelto sang 2nd Division sang Sandigan Bayan sa kaso ng graft and corruption yang ginpasaka batok sa iya si Anay Bacolod City Congressman kag Mayor Monico Puentevella. Nagugat ang reklamo sa kontrobersyal nga 26 milyones pesos nga procurement sa computers gamit ang Priority Development Assistance Fund o PDAF ni Puentevella sa 2007 sang inipa ang kongresista. Ang mga computer ang ginpanagtag sa mga eskwelahan sang syudad, butang nadalahig man sadto ang DepEd sa kontrobersiya. Ang kaso ang naging kausamaan sang 90-day suspension ni Puentevella sang 2015 sang ini ang nagpungko bilang alkalde. Anong sabat na? Politika na. Sino nandunot sa akon? For 13 years, sila man na, ang hambalo naman ang nila subong, no comment or politika naman na. Ay, sus. Madumduman nga nasambit nga kasong ginpasaka sang sadto Anay City Legal Officer nga si Alan Zamora. Base sa desisyon sang Sandigan Bayan, napasawan nga pamatudan ang ginaaligari nga overprice ang kada computer package nga ginbakal nga nagabalor sa 400,000 pesos. You want to join Bacolod politics? You better strengthen your stomach kay damak ning kontradi sa Bacolod. Only God will prevail. Ang City Legal Officer sa syudad ang nagsalo sang kaso matapos sa patay ang anay abogado ni Mayor Bing Lunardia nga si Attorney Alan Zamora. Nagpaiway nga maghatag sang komento. Actually, wala pa ko kabaton, so I cannot comment anything. Okay, I know you will be asking something legal. Wala pa nakapagwa sa opisyal nga pahayag si Mayor Lunardia nga gintawag ni Puentevella nga nagparihot sang kaso. Ubod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.